Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong adlaw, March 23, 2026. Mga commuters ginbudayan sa pagpadulong sa eskwelahan kag opisina kaina bangod sa transport strike. Tatlo ka mga NPA patay sa encounter sa Kabangkalan City. Hold up suspects nga nang biktima sang estudyante sa Baguio City, ginlagas ang auto kag ginbuguan, isa na lipungan. Bulkan Kanlaon, 12 ka beses nagbugas ang abusang weekend. Kag sa good vibes, libre sakay sa Bacolod magaparayong samtang mataas ang presyo sa produkto petrolyo. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, natapos na ang amihan season ako na matugnaw nga dapyas ang hangin sa Pilipinas. Hindi na mabatyaga na matugnaw nga dapyas ang hangin kag ini ang preparasyon na para sa warm and dry season o kung mainit nga panahon. Sunod sa pag-asa, nag-shift na ang dapyas ang hangin halin sa northeasterly pagkadto sa easterly dala sang high pressure area sa northwestern Pacific. Ini ang senyales nga natapos na ang northeast monsoon o kung hangin nga amihan. Pero may posibilidad sa gihapon nga may mga areas sa northern Luzon nga maka-eksperyensya kung kisa sang northeasterly winds kag mga posibilidad man sang pag-ulan kag panag-uog. Gani ang publiko ang ginapaandaman nga likawan ng pagbulad sa init kag magkinot sa tubig. Wala pa opisyal nga nagsugod ang tig-ilinit ginapaabot ini sa katapusan sang semana sang Marso. Sa number 9 sang Sabado kag Domingo lamang ang Bulkan Kanlaon ng 12 ka beses nga nagbugas ang abo. Kaina sang aga kag sini nga hapon liwat naman ini nga nagbuga. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang mga ash emissions sa bulkan nagakasayuran nga ang magma sa sulod ang tigayon nga nakadigas. 6:54 Lunes ang aga, nagbugas ang abo ang bulkan. 2:40 sining Lunes ang hapon, liwat naman nga mayara sang ash emission. Sa March 22 nga 24-hour monitoring report sa bulkan nga nagasakop humalin 12 a.m. sa March 21 tubtub 12 a.m. sa March 22, siyam ka pagbugas ang abo ang na-record sunod sa PHIVOLCS. 20 tubtub 184 minutes ang ginlawig sang ash emission. Sa March 23 naman nga 24-hour monitoring report, makatlo ka beses nga nagbuga ang bulkan nga naglawig naman humalin na 18 ka minutos tubtub 90 ka minutos. Nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan. Sunod kay Pearly Shanson, ang science research specialist sa PHIVOLCS, paday ng maid-id nga monitoring sa bulkan, labi na kung may mga significant changes sa parameters nga amuang basehan sa pagpatod sang alert level sang bulkan. March 15, ulihi nga na-record ang moderately explosive eruption sang bulkan. Ante sini, may duha man ka kasubong nga sa isang eruption, sinemana lang ang nakaligad sa bulkan. Or ining aton nga volcanic gas no as the magma is rising bigas din siya no, so ining bigasing niya na may upod din nga kung may upod sa nga ash man no, so amo ning ginabugan kan lang kita sa subong posible gyapon nga magka mga thing nga mga explosive eruption kita nga kabo kay kanlaon, so wala lang natang mabayluan kung ano nga exact day and time na. Sa number 8, 1.1 billion pesos na napanagtag nga ayuda sa DSWD Negros Island Region para sa mga apektado sa Bagyo Tino. 96% na ini sa target nila. Sunod kay Department of Social Welfare and Development NIR Director Arwin Razo, may mga unclaimed pa. Iya na nga ginpakatuan sa iyang personnel ang mga natungdan para tigayon Manila nga mabaton ang ayuda.
Sa karon 195,186 ka mga apektado nga individual gikan sa NIR ang nahatagan sang bulig sa idalam sang emergency cash transfer o kun ECT sang DSWD. Masobra naman sa 1,143,000 pesos ang tigayon nga nakabaton sang o kun ang nabaton nga ayuda sa bilog nga NIR. Kalabanan diri gikan sa 4th kag 5th district sang Negros Occidental. May mga antik pa kasi na tinatapos kami. Okay. Sabi ko naman ay hanapin if there's a chance to go to the community, puntahan na lang kasi baka may sakit, baka bedridden yan, para naman kahit papano they can also avail yung assistance na due them. Sa number 7, hold-up suspects nga ng biktima sang estudyante sa Baguio City ginlagas ang auto kag ginbungguan. Isa nalipungan. Isa ka hold-up suspect ang nadakpan samtang nakapalagyo ang tatlo niya kamakaupdanan matapos siyang ginlagas kag ginbungguan sang auto sa National Highway sa Barangay Sumag, Bacolod City, Biyernes sang gabi. Sunod sa Bago PNP, sakay sa duha ka mga motorsiklo ang 4 ka mga persona sang ilagin hold up ang isa ka estudyante sa Purok Paho, Bago City. Ila nakuha ang bag kag tablet sang estudyante. Ginlagas ang paryente sang biktima sakay sa auto ang mga suspect kag ginbungguan ang isa ka motor. Ang isa sa mga suspect ang nalipong kag nakaangkon sa mga samad sa lawas. Siya ang ginakop sang katapos ng Bacolod City Mobile Force Company nga nagapatigayon sa checkpoint sa unhan kag gin-turn over sa Bago PNP. Na-recover sa iyang tablet kag bag sang biktima pati na ang isa ka Honda Beat nga motor. Kaso nga robbery ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, 3 ka mga anggulo ginalantaw sa kapulisan sa pagpatay sa community broadcaster sa La Castellana. Padayon nga nagapangita sa CCTV videos kag mga saksi, ang kapulisan agud makilalan ang nagpatay sa community broadcaster sa sitio Kawayanan, Barangay Robles sa Banwas ng La Castellana sadtong Biyernes. Nagatindog sagwa sang ilabalay sa higad sang dala ng biktima nga si Julito Calo sang nagpondong isa ka SUV kagintiro siya. Nagpadulong ang SUV sa proper sang La Castellana. Magluwas nga nag-host si Calo sa programa nga waswasanay sa 5th Distrito sa DNN News FM sa Himamaylan. Siyang isa man ka job order worker sa Himamaylan City, LGU. Ang iyang live-in partner ang taga La Castellana. Rason nga dito siya nagapauli. Sandig sa records ng PNP, nakaagi dakop sa drug buy bust sadtong 2018 si Calo. Apang siya ang nakagwa matapos maka-avail sang plea bargaining agreement. Drugs, work-related kag personal ang pilalang sa mga anggulo nga ginalantaw sang kapulisan sa kamatayon sang biktima. Subong adlaw, nagpadulong ang Presidential Task Force on Media Security sa Police Regional Office Negros Island Region agud usisaon kung lehitimo nga media practitioner ang biktima. Ginmanduan na sang PRO-NIR ang Negros Occidental Police Provincial Office nga magtukod sa Special Investigation Task Group agud i-track ang gunman nga naka-SUV. Sa number 5, patay ang 3 ka mga rebelde sa nagluntad nga engkwentro sa Barangay Tampalon, Cabancalan City, las 4 sang kaagahon sang Sabado. Naglawig sa 2 ka minuto ang pagbayluhanay sang lupok sa tunga sang katapos ng 47th Infantry Battalion kag kapin 7 ka mga New People's Army. Ginkilala mga napatay nga sanday alias Borting, 29 anyos nga amo ang squad leader. Alias Makoy Akiro, 26 anyos, kag alias Junjun alias Cairo, 21 anyos. Ang mga napatay ang ginatudlo nga
nagpatay sa 74 anyos nga si alias Leonora sa Barangay Tapi, Cabancalan City. Kag pila pa ka mga sibilyan pati ng pagpangsunog sa sur nga bahin sang Negros. Na-recover sa encounter site ang 5 ka high-powered firearms, 1 ka grenada, personal nga pagkabutang kag mga dokumento. Sa statement sang Armando Sumayang Junior Command, NPA Southwest Negros Guerrilla Front, sila nagasaludo sa mga hangaway nga nagtaniwan bangod sa ila kaisog sa pagpakig-away tubtub sa katapusan sang ila ginhawa. Sa number 4, nagdangat na sa 16 ka mga bakulodnon overseas Filipino workers ang nagpangayo bulig sa syudad agud makapauli bangod sa nagapadayon nga ginamos sa Middle East. Ginsiling ni Attorney Mark Mayo, City Administrator, nga mayara na sa nga masobra sa 160 ka mga concerns ang napadangat sa help desk sang syudad. Kapin sa 10% lamang diri ang nag-request sang repatriation. Sunod sa iya, kadaman sa mga concerns, amo ang nagapangayo sang bulig pinansyal bangod may kabudlayan ng ilahimata sa luwas nga magpadala sang kwarta. Gilayo naman nga ginpadangat sang lokal nga panguluhan ang 16 ka mga OFW nga nag-request sang repatriation sa Department of Migrant Workers. Isa sa mga nag-request sang repatriation among isa ka babae nga sa Bahrain nga mayara sang cancer kag na-contact na ini sang DMW. Nagpasalig man ang syudad nga magahatag ini sang bulig pinansyal sa mga OFW nga magapauli sa pungsod bangod sa kinagamo sa Middle East. Wala naman sa may na-monitor ang syudad nga may taga-Bacolod nga OFW nga nagatrabaho sa Iran. Preparahan gid naton in coordination of course with DMW, with the SWD, kay temo nang mostly sa request nga gatabato naton. But it has to be settled with the different agencies concerned. Sa number 3, pagkatapos ng Semana Santa, ginapaabot nga masugdan na sa Department of Social Welfare and Development, NAR, ang ayuda sa mga tricycle drivers sa idalom sang AIX. Ini sila ang mga katapos ng TODAW kung Tricycle Operators and Drivers Association nga gikan sa 22 ka mga LGU sa NAR kung sa diin kalabanan mga syudad kag sakop sa mga business centers. Suno kay Arwin Razo, ang Regional Director ng DSWD, sila karon ang nagapakig-angot na sa mga local government units para makuha ang indicative target. Ini ang ilang mangin basehan sa pag-request ng budget gikan sa Central Office. Suno kay Razo, ang listahan magagikan sa LGU bangod ang franchise sa mga tricycle ang gina-regulate sa LGU. Tig 5,000 pesos ang mabaton sa mga tricycle driver nga malakip sa listahan. We are now getting the final indicative target so that we can request na yung funding and then we can process. And then after Holy Week, we can provide the subsidy to to those in the final list of recipients nitong fuel subsidy under the AIX of the SWD. Ay, okay. So, bali for now, sir, coordinating and then target hopefully after the Holy Week. Within the day, hopefully mabigay sa amin yung indicative target so, para matransmit ko sa central office for the processing ng funding requirement na itatransfer naman sa NIR, sa DSWD. Sa number 2, matapos ang aksyon protesta sa Dalanon sa Bacolod City Government Center, nagrekta ang mga driver para mag-ayo sa alkalde nga buligan sila nga mabutang ilang mga ngalan sa listahan sa makabaton sang ayuda. May report si Richard Caballero. Halin sa Bata Flyover, nagpadulong sa Bacolod City Government Center ang masobra sa 500 ka mga driver. Wala makasulod ang mga jeep sa BCGC grounds, gani nagparking na lang sila sa atubang sang BCGC
sa may hagdanan kag sa tabok. Luyag nila makigsugulanon kay Mayor Greg Gasataya. Pero pag abot nila, ginistorya sila sa mga pulis. Ginpangabay nga hindi magrally kay wala sila sang permit. So, sa diri subong peaceful iniya kag gusto naton matagaan kita sang win-win solusyon sang aton nga Mayor Greg Gasataya. Yes sir, oh. Asama mo na sir ang akon kanin sir gina-offer sa inyo. Updan ko kamo sa babaw sir para maka-istorya gid kamo sir. Nga hindi na ta mag-usar sang kwan sir, hindi ta mag-usar sang placard, hindi ta mag-usar sang megaphone. Okay, good. Oo, para at least maka-istorya kamo. So Matapos nga ginistorya sang kapulisan, 5 katiglawas sang transport group ang gintugutan nga makipagsapol sa alkalde. Sa ila istoryahanay, nagpangabay ang transport leaders nga mabuligan sila sang syudad, agud malakip ang ilang mga pangalan sa listahan sang LTFRB NIR para sa ayuda. Sa kapin 1,000 nga mga drivers sa syudad, 242 lamang ang gin-qualify sang LTFRB. Ini ang sa ila listahan para sa fuel subsidy kag assistance to individuals in crisis situations ng Department of Social Welfare and Development. Gusto nato mo kalabot man dito sa nasyonal nga dapat ang tanan nga drivers maka-avail din sa sini nga mga ayuda naton kay ti subong Mayor grabe na gid gipit na gid kami kayo subong kay bisan wala pa gani nagpasaka si naghambal si President Bongbong Marcos nga hindi anay pasaka sa PT kami sa Bacolod magabulig kami sa commuters naton nga hindi kami magpasaka bisan amo nay kataas ang aton nga presyo sa PTan basta ang importante di may ayuda kita so ang problema da kay sa ayuda wala man kita madala. Ginpasiguro naman sang alkalde ang transport group nga gilayon ini nga aksyonan sa syudad kag sila na mismo ang ma-follow up sa LTFRB para sa mga gin-disqualify nga mga drivers. Siling ni Gasataya, handa nga maghatag ang syudad sang certification sa mga drivers hinali nga pangayoon ini sang LTFRB. Nagapadayon man ang listing sang business permits and license division sang syudad para sa ayuda sa mga tricycle drivers. May ara man sang ihatag nga ayuda ang lokal nga panguluhan sa Bacolod para mabuhinan ang kabudlayan sa mga drivers. Ang sa ayuda, ang mauna per discussion with the national government, ang mauna is ang halin sa DSWD. Muli siyang maabot diri sa atong nga mga drivers. No? Then, ang fuel subsidy would be itingulaton man na nila as soon as allowed na pwede na makarelease man ang LTFRB. Yung dapat sa syudad, prepara kami sa dugang pagiging pwede mahatag ang syudad. Pasado alas 10 kainas ang aga, sang natapos ang pakighinon-anon sang grupo sa alkalde, natapos man ang untat biyahe. Richard Caballero para sa DigiCast Negros. Kag sa number 1, mga pasahero ginbudlayan sa pagkato sa opisina kag eskwelahan. Kay sang aga bangod sang untat biyahe sang traditional jeepney. Mga wala nagupod sa transport strike, ginpangabay nga updan ang kausa. Ini ang pamagi sa mga driver nga ipanawagan sa gobyerno nga kuntani tanan makabaton sang ayuda. May report si Romeo Subaldo. Magpundo gani ang modern jeepney, nagadinaguso man ang mga pasahero nga makasakay sa may flyover dumpy sa Barangay Bata sa Bacolod City kainas ang aga. Sa may nagpundo nga bus, nagpila ang commuters, pinsar nila, libre sakay para sa tanan. Lasal, students lang kuno ka Lasal. Lasal bus. Iya gani ini sang University of St. Lasal nga bus, gani estudyante kag empleyado lang sa USLS ang makasakay. Si Angeli Frias wala makasakay. 7:30 AM na, 7 AM ang iyang sulod. Pero wala pa siya makasakay. Nagatrabaho siya sa isa ka pizza store sa food court sang eskwelahan. Anong oras dapat sulod? Dapat 7 eh. Okay, pansindihan man na. Budlay kayo nakapag-ulat-ulat. Anong trabaho mo, ma'am? Sa food court, sir. Sa food court. Sige. Amo sini ang sitwasyon sa commuters kay nasang aga. Ang iban, naganilakat na lang samtang nagabiti ang init kay nadugayan sang hulat nga may masakyan. Naguntat biyahe ang mga driver kay nasang aga,
Matapos may baluan nga hindi tanan nga traditional jeepney drivers makabaton sang 5,000 pesos nga fuel subsidy gikan sa gobyerno. Gani imbis nga magbiyahe, nagpundo kag nag-idas ang mga jeep sa higad sang Lacson Street kag nagpabutsyag sang ilang mga hibubunot. Isa sa mga wala madala sa ayuda ang mga mismo presidente sang Bacod Manibela nga si Rudy Catedral. Out of 380 naging pasa naton, kumplito ang papilis, may ORCR, may franchise, provisional authority, may driver's license, may ara sang the cellphone number. Ang problema, out of 380, ang nakapasar 240 lang. Gani kutob sa mga traditional jeepney nga nagabiyahe sa gihapon, ginhambalan ngang ini nga aksyon protesta para man sa ila. Halin sa flyover, naglinya sa higad sang dalan ang mga driver kagang ilang ang mga jeep. Gani wala malikawan nga medyo tayan lang magbungguanay sa paglingi sa aksyon protesta. May mga pulis nga naka-standby sa tupad lang sang ginapwestuhan sa mga drivers para magpatuman sang kalinong. Antes maglas 9 ang aga, nag-amat-amat na biya ang mga driver kag nagsaylo sa Bacolod City Government Center. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes plano sa syudad sa Bacolod nga padayuno ng libre sakay sa mga commuters samtang mahal ang presyo sang produkto petrolyo. Iniagud makabulig pahagan-hagan sa palasanon sang publiko bangod sa nagapadayon nga pagsaka sang presyo sang gatong kag bilang epekto ginapaabot man nga magasaka ang mga presyo sang balaklon. Ginsiling ni Attorney Mark Mayo, ang City Administrator, nga ila ini nga iga-assess. Dugang niya, kung makitaan sa assessment nga madamo ang nagabenepisyo sa libre sakay, posible nga padayuno na lang ini samtang hindi pa magbalik sa normal ang presyo sang gatong. Kainas ang aga, hinsugdan sang syudad ang amo nga programa bilang sabat sa ginpatigay nga untat biyahe sa mga dalago nga transport groups sa syudad. 13 ka mga salakyan, lakip ng city bus ang naglibot sa syudad agud maghatag sang libre nga sakay sa mga commuters. Anom ka ruta ang ginlibot sang libre sakay. We have, sa tanan nga vehicles, they have one morning trip each. And then some vehicles may duwa ka evening trips. No, kiting purpose to that damo ta mapasakay papuli, especially nga diri daan sa BCGC may compressed work week kita, so some employees will have to vacate or ma-exit sa NGC around 7 PM pa, no, so may duwa ka evening trips for some vehicles and some routes. Kag kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Lindol Sunyo hambal niya Mayong Hapon Negros Search Village Community. Hello everyone, can we please have a shout out of our beloved village which is the Search Village. Di inahin ang Search Village. So shout out sa mga taga Search Village. Gloria Bantigue, good afternoon Digicast. Kag Ma'am Barbara Mijares watching from Pulupandan. And hi to Sir Romel Mahilom Galio. Kay George Pineda Gaspe, mayang hapon Digicast Negros watching lang di live sa Barangay Tangub, Subong, while ga-duty Subong sa Tinapay Express Bakery. Shout out lang sa mga nagazumba. Hello sa mga nagazumba Subong sa Barangay Hall. Jessery Garucha Hevero, hello, good PM Ma'am Barbara, happy Monday. Please shout out kay Maxine. Happy 12th birthday. Salamat gid. God bless everyone. Maxine, happy birthday gid. And of course, kay John Randolph Rubin, good afternoon and thanks for the news.
Digicast Negros. Kagamuya itong top 10 stories of the day, tub-tubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.